Edisyon. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga action reporters, balita national kag iban pa. Action Reports Sunday Edition. Upod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday Edition. Maayong aga, syudad sang Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, kag Pilipinas. Welcome sa Domingo na naman edisyon sang Action Reports, of course, Sunday edition. Upod sa inyo alagad Action Dorel Cabato. So, subong adlaw mga ka-aksyon, Mayo 29, 2022. Sa gihapon, ululupod kita subong adlaw sa pila ka mga balita lokal, national, kaga international, kung may dalago nga mabalita, pila ka balita sa patag sa entertainment, aton ina pag-istoryahan ang mga ka-aksyon. So, stay tuned lang madra op danay ta sining aga, pisa la 5, sining aga tubtob la 6:30. Okay, so pila ka mga balita man, of course, nagikan iya sa aton nga mga action reporters. Aton man ina nga pagkuhaon. Kaga aton man nga mga action correspondents. And of course, aton hibaluon man ang sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod sa sining adlaw upod man sa aton patrol with action na Marlon Genovea. Kaga kamusta bala ang palibot sang syudad labi na subong nga maulanon sa gyapon, no? Kahapon nagalin ako sa syudad sa Himamaylan, perteng pagbubo sang ulan gid didto ya mga ka-aksyon. Pero pagabot sa Banwa sa Hinigaran, do wala man, do tulutaan man to ya, do talithi lang. Ay diri sa Bacolod wala na gid ya. So napiran ko ang syudad sa Himamaylan ang masami gid nga ginaulan. Pagabot tayo sa hapon, no? Bisan wala man bagyo or mga hindi man rainy season bala. Do masami ginadayang ginaulan ang syudad sang Himamaylan. More blessings. Kita mo Himamaylan more blessings subong, di ba? Okay, so sige. Sa aton nga headline sa sining aga mga ka-aksyon na hunta ang Bacolod City Police Office with action ni Eric Magbanwa. Investigasyon sang Police Station 1 sa kaso sang liaison officer sa NOTF nagapadayon. Sa balita naman nagikan sa Nokpo with action Brian Morden, kawatan na dakpan sa syudad sang Talisay. Kag sa ato naman yung mga action correspondents, balita nagikan kay action Roger Gutib, 54 anyos nga drug personality na dakpan sa buy-bust operation. Nakuhaan sang shabu kag pila ka armas lothang kag bala. Balita naman nagikan kay aksyon VJ Apasible, isa ka community outreach program ginpatigayon sang syudad sang Akon Kabankalan City Police Station. Balita kay aksyon Arlo Ticar, mid-year bonus na bato na sang mga PNP personnel sa syudad sang Victorias. Kag kay aksyon Nelson Patino sa Northern Negros, wala na sang puwersa sang mga komunista didto iya sa Northern Negros. 5:05 Action Radio Philippine Standard Time. Kaga driman sa aton nga weather update mga ka-aksyon kaya nga pag-asa iya ang nagpagawa sa advisory nga sunod sa ila magapadayon ang mga pag-ulan sa pila ka bahin sang aton nga pungsod tubtob sa pagsulod sa bulan sang Hunyo. Ini kasunod sa gyapon sa nagapadayon nga pagbaskog sa hangin habagat sa pila man ka bahin sa Pilipinas. Pero sa pagbanta sang pag-asa, wala na sang magalagas pa nga bagyo kuno nga magasulod diri sa aton sa Pilipinas antes matapos ang bulan sang Mayo. Kas kay 29 na subong maka-aksyon 30 buwas pagka Martes 31 Hunyo na dayon kadasig lang do san ulan ta naga Labor Day tapos naga-election subong manughunyo na. Amo na kadasig sa mga inadlaw.
Okay? So, sunod pa sa pag-asa nga maging magalumon, tub-tub nga may mabaskog nga pag-ulan subong nga adlaw o mabatsyagan sa Metro Manila, sa Calabarzon, sa Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula. So Western Visayas, of course, syempre aradrang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. So expect naton maka-aksyon ng pag-ulan sa sini nga adlaw sa may mga activity, may mga kaladtuan sa sini nga adlaw bala maka-aksyon o kung diin man ang inyo plano, ano man ang event nyo, mahinalungon ka mo especially sa mga magabiyahe sa mga dalanon. Careful gid. Kaga may mga event man, especially kung outdoor, mata-mata ka mo himo sa inyo plan B kung sa maulanan ka mo dira, okay? So, importante na para mapadayon sa gyapon ng inyong mga events. And of course, syempre na paminsaran na sa mga event organizer nga muna nga mga posible pang hitabo. Okay? So, ginapahalong man sang pag-asa ang tanan labi ng mga apektado nga lugar o kung may magluntad nga pagbubo sa pag-ulan, ginapahalong sa pagbaha, pagkarumpag sang duta labi na sa western section kuno o kung sa mga lugar ngayara sa direksyon sang West Philippine Sea. Kung may bag-o nga tropical cyclone sunod sa pag-asa nga makitaan sa baybayon malapit sa Pilipinas, mahimo ini nga posible magpabaskog pa sa nagkakabatsyagan nga southwest monsoon o kon hangin habagat nga amo naman ang nagresulta sa mga pag-ulan diri iya sa Pilipinas. Okay, so sige na maka-aksyon na. Again, halong-halong, especially sa may mga plano, subong bala kay family day, subong mong basta Domingo, gani. Amo na ang time nga mag-aululupod ang mga magpamilya, kahit syempre wala sang obra, ang iban. Yung iban niya sa aton may obra, especially mga private iya nga mga companies or establishments, may mga work na iya, yung government iya nga mga empleyado, wala na iya. So sa mga nagaplano da nga mag-island hopping or tawag sina ganing ang floating na bala nga mga ang damo na bala subong sa syudad sa Escalante yon. So extra careful. Ano tawag sina? Floating. Basta mo na. Okay, bangka na. Andi na. May term gina saya. Mana. Sige, so extra careful. Labi na kay Action JM kagapon. I hope na enjoy agad niya lakawon. Gano'n sa akin GM. Wala yung sa akin GM. So, sige. So, wala na makakasyon na ito na pahanumdum sa inyo. Okay? Kaya para malikawan na ito ng posible mga panghitabo nga magluntad. Labi na nga hindi ito mapakta ng mga circumstansya mga kaaksyon nga nagaluntad sa aton iya nga palibot. Kaya magluwas sina mga nagabiyake bala. Labi na subong ang gasolina perti ka mahal gid no. Amo ginang ginaagunto sang tanan. Ang gasolina, presyo sang produkto petrolyo. Kay dason si mana makakasyon update ta kamo karon kay may ara naman sang panibago naman nga oil price adjustment. Nato naman mabatsyagan sa masunod naman nga or ini nga semana, I mean. Kahit syempre usually nga ginapatuman ina is Tuesday. So, Tuesday, May 31 pa ina mga ka-action. So, bulo bantayan ta na kahit medyo masakit-sakit ini karon. So, sakit-sakit. Pero tinagin man ka mahal subong sa nga bisan ano tadi nga kumud-kumud nga kamahal wala ta mahimo kanya man magdubo. So, mo na ta na lang ibatunon. So, protesta siguro do lagi chance, no? Ate, sige. Las 5 Jess, Action Radio Philippine Standard Time. Pause kita for some commercial breaks. Kag sa aton yung pagbalik aton pagkakuha ng patrol para na sa sitwasyon sa palibot sang syudad aton hibaloon ina. Diri sa syudad sang Bacolod. So, standby. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa iyong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Las 5:16 Action Radio Philippine Standard Time. Sa Gyapon Action Reports Sunday edition ng Yolagad Action Dorel Kabat. Kaga this time mga ka-aksyon sa nasilinggo na kaina aton hibaloon ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod upod tagli subong kay Action Alvin Grava gali mga ka-aksyon. So ang aton kaupod si Sininga Aga. So aton ina hibaloon sa Sininga adlaw aron na sa Action Alvin standby. Action Alvin, maayong aga. Good morning sa mga aksyon Doors. Puti ko kagina si Action Martin to, siling kaway sa kabalo. Kagway man ko nagpabalo. Ano ka lang, nag-quiet. Keep quiet, anay. But anyway, Action Doors, ang laragway karon sa pila ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Umpisa pa kaginang lagaw na mo ni Action ninyo sa dalan. Kamusta? Oo, nagpadulong kami una sa area sang New Government Center kunti kada Domingo Action Doors ang kalabanan mga tao ka jogging sa mga luyag magpa-sexy ka pa-sexy Luyag mangin sexy kag healthy Action Alvin. oh yes so yes. paagi sa Zumba Action Doors ha Ay, may gazumba na subong? oo sa New Government Center may mga nagkasumba na Action Doors no. Amo ni ang marami sa jagani pag libot namo ni aksyon ninyo ang iba niya kunti may fish pen man sa tubang sa NGC ang iban to sa nag-walkathon ga lantang iban ga feeding sa mga isda while ang atubang mismo sa NGC dara nagapatigayon sa ila sining Zumba sining ko gani baumayo ginaya sa mga luyag kag dagandom nga maka-exercise man part iniya sang ila sining exercise dalaman of course ang handong pwede man magpa-sexy magpagwa Ikaw, wala ka nag-intra? Para maka-stretch-stretch ka man? Plano ko kung tanig, siyado ganito, siyado, si aksyon ninyo, nagpanaog man, nag-stretching siya makadali, kagasiring ko, mayo man na, stretching na makadali, kadugay-dugay, dalagan kita sa area naman sa Bacolod City Public Plaza, nga sama-sami, diri man nag-exercise ang iba natin yung mga kauturan Action Doors, no? Ang iban pa diri, especially kung magalabay man ikaw sa area sa Bacolod City Public Plaza, sarado pa ang mga baligyaan bala, ang mga kiosko nga sa diin niya mga alas 12 na pasado guro ni nagsarado sila kay tulog pa sila Action Doors, no? Oo. Ang iban pa happy-happy. Gapang-happy na dang iban. Gapang-happy naman ang iban. Well, iba natin yung mga kutarang bukas na Action Doors ang San Sebastian Cathedral sa aton sining mga kauturan nga basta magambal kita at daw sang Domingo ang kalabanan diri Action Doors mga churchgoer o kung mahilig magpatulong sa simbahan bukas na ang San Sebastian Cathedral para sa ila sinahaon ng misa this Sunday while iba natin yung mga kauturan amat-amat naman sa pagpadulong sa simbahan of course street cleaners namin niya so mga aga namin man ng taon nga aga pa Action Doors ka panilo na ang aton sining mga kauturan labyan man sa nga patrol nga pagpaninlo especially sa sulod kag sa sagwa man sa Bacolod City Public Plaza unlike sang una alas 4 pa lang limpyo na ang plaza ti kay subong niya way na curfew ti dugay-dugay ka na lang ni mag-apaninlo Action Doors no So isama na sa pasalamatan nato na Action Alvin kay Baloka isama na sila sa mga naga-maintain sa katinlo sang syudad. Kung malabyan mo sila galing mga paninlo, mga street cleaner, balo mo sila, thank you. Galino. Sakto na Action Doors, na kung kaisa, kakalipat kita magambal, no? Pero maayo kapag kita appreciate kita, no? Asa yung thank you sa parts ng appreciation, no? Yes, Action Alvin. Kaya, tanang nga trabaho, dapat i-appreciate mo na kay para, syempre, makabulig man bala, para sa ilab lang nga do, ay, may naga-appreciate magalit sa amon ng trabaho. Correct Action Doors sakto na kay sa dason ba kay maka-greeting kita kay normal yung greetings na sa ila is
good morning, bao bisan ba? Dala sa pag-greet mo sa ila kag pagpasalamat, duli na sang pamahaw. Oh, yes, no? Yeah, do, batian mo si Action Doors. I-charge Action Alvin, i-charge mo lang da sa imo tupad kay wala niya problema sa iya. Oo, bulo ko man na niya sa aksyon ninyo pa. Aksyon ninyo masyado ni kaalwan. Yes. Ikaduhaya, ang tagipusuon sini, kuhan gidi, umok. Dumaswallow. Kung sa termino pa action na doors, sa mga standby, pwede ka humusang ilong sini. Wika pa, Biloy, ako mo man. Nagkakadla na lang si aksyon na ninyo. No? But anyway, aksyon na doors, subong siya ang tinuon kay Ari Kitiya tubong mismo sa nga police station number 1. Subong niya, pisan man sa aton sining mga street cleaners ang nasiling tana. Inagido ko pag lantaw ang mga patrol cars pala. Wagit kita sa may nakita nga patrol cars diri, no? Busing ganon, nagalambiyong. Yes, nagalibot. Oo, galibot. Ang muna importante, Action Alvin, ang police visibility sa aton iya nga syudad. Sakto na, ang police visibility dapat makitaan man para kati kayo subong niya 24 oras na, buting ganon, why na curfew ti pag gusto ng tao, especially kung kagahon, sakto man itong kuhan, ang mandok karon sa aton Bacolod City Director sa Bacolod City Police Office nga dapat ang mga kapulisan alerto granting away na curfew to na ang mga balain balagin hawa action na doors. May mga plano nga mag pangawat, plano nga mga kawaterns. Yes, niya. Kadamo ang bla subong Action Alvin ang mga nagapangauti subong. Oo. Damo kaso diri sa Bacolod subong sa kinawatay. Ani sakto na action na doors damo na, especially may nakitaan ko gani dito yang at isa man ka tigulang kawatan man, no? Wala pili na subong Action Alvin. Oo, ay kaya pili ang iba niya, balikan ka na naman, base mabalik na naman tong iba niya nga maglabay ka sa Bacolod City Public Plaza. Iba lang iba nga mga mamsa kag mga musa, mamsa. Iba mga kapatiban mga Mamsa, musa man. amo ni mga iyabab, mga babae balagong kaysa sa plaza. Oo, nga gapalapit sa imo kag magambal yang gapalapit bala nga gapang kuan. Oo, gali. Oo, pagkatapos. Mamsa, nagkaitan sila. Daw isda ba? Oo, daw isda, mapalapit sa imo, kag magpalapit sa kag hiramiramon ka, ara galiw kabalo sa likod mo, may kamaliyar mong gali sa wallet, ang lalaki upod sa bulsaya. May nabingwitan niya nakagali. Oo, nabingwitan, nakuhaan ka na, ate mambal niya, sige pa, boss. Ay, kalain. Una? Oo, una, galabanan, diri ang madumduman ta mga balita before, pero amo na nilang taon ta after 2 years, so sini nga pandemya, ti kay gildif na ko na wala nag-adjust ang curfew, ti amo na mga bagay nga balantayan man, no? But anyway, action na doors, another sitwasyon pa, sa nga patrol, nga nakitaan man, sa nga patrol, diri sila sa pagkakulod, ang pagbiyahe na, sa nga aton sining nga mga salakyan. Although, hindi pag-adjust siling biya nga damo ng nagabiyahe, kundi nga pipila ka mga kauturan ta, nga mga nagabiyahe na this time, malit sa area sa Panago, going sa Libertad, magambal kita ya downtown area, halos diri tanan nagalibot. Halin ka man silingan, libot ka mangyapon diri, halin kaya sa area sang Sumag, Punta Taytay, libot gyapon sa downtown area, nga magdugay-dugay sa pagpati taman, nga manginisa sa mga busy streets within sa downtown area action doors. Yes, kag Action Alvin, i-check ko lang bala kamusta subong ya ang aton nga weather subong Action Alvin. Simo paglantaw kay ina pagabot ko diya dulom pa mo ang subong medyo nagsanag-sanag na. Kamusta do magalumon o kun okay man ang aton? May action doors kay kagina sakto na kaya kagina ginapalibutan kita sa manipis na galom pero subong iya masanaaw na kitaon naman diri action doors ara masyado
okay man ang tiyempo, may pipila jutay gid lamang ang mga panganod makitaan mo sa kalangitan, pero though it seems nga maayo niya kay dugay-dugay magpakita man siguro ang haring adlaw kay ginaamat-amatahan hawan ding manipis nga galom action outdoors, no? So patimaan nga dugay-dugay init na. Uy, sakto tong ang balwak sundor sa Southern Negros, especially Mamaylan. Kaulan gid ya kung hapon, no? Yes, kaya dito ko halin kapon, Action Alvin. Tiya mo to naghingagaw ko mga alas 4 parang tuguro. Kaya pero tigi kadulom to samon, especially drabla sa may barangay Carabalan. Oo. Sa Mamaylan City. Ti kadulom, ti nagsiling akong tita nga hingagaw na lang kami puli. Kaya kung once mag-ulan da Action Alvin, pero tigi niya kabaskog, especially sa barangay Carabalan. So kung to nakahingagaw ko, so pag-abot ko sa proper sa Mamaylan, pero tigi ang pagbuubo sa ulan do, hindi makita ang dalan. Sakto na, bisan ka bangkalan. Kabalangan kung gisa kada Monday ka pauli kita Southern Negros. Kaya ti para sa Monday pa lang ya makita na pauli ka na para preparasyon. Pero ang kalabanan makitaan ta, ang kanya ulan niya hindi mo magwanta. Pero ti kadamol gid siya, especially ka bangkalan. May pahaman pa action doors. Na? Pagpangilat. Gani man. So mo to gani kagapon Action Alvin, dumapahigad na lang ko tani. Mo kay siling ko do ka hindi gid kitaon, zero visibility ang dalan. Oo. So siling ko mapahigad na lang ko pagabot sa may dampionhan sang sang City Hall. Tigaling kay pagabot sa Binalbagan gawa duway man ulan. Ani Kasi man. mamailan ng Astagoro. Oo, amo na. Sa Southern Negros, especially mga nagakinanglan sa ila sa mga rain-fed pala, salig lang sa mga tubig sang ulan. Ati, bintaha ina sa ila para amat-amata sa panilo sa ila singitag sa mga talamnan, para makatanaw naman sila action outdoors, no? Yes. Kalabanan, especially Southern Negros action outdoors, rain-fed mo, gasalig lang sila sa tubig sang ulan. Unlike the others, may ara na mga irrigated, so wala sila problema. But anyway, action outdoors, pila ka mga sitwasyon, diri sa syudad sang Bacolod, especially ang pag-amat-amat na panglakaton sa nga iba naton nga mga kauturan nga magpanimbakon karon nga agas diri San Sebastian Cathedral, at of course ang iba't mga baligya ara na, no? Ready na, bakal ka puto, bakal ka dariya bingka, bakal ka man diri bulak aksiyonadors, ari na, all in one. Ara na datanan makitaan. Diri na tanan makita na siya na doors, no? Ready na. Iba niya, after the visa, pwede ka na makalbing ka. Pero before ka mag-attend visa, kung luluyag mo maghalad sa bulag, di atin ara niya, ready na, para naman sa ato sila nga mga kauturan. So, sitwasyon sa syudad sa Bacolod with aksyon ninyo, bugina, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Las 5:29 na Action Radio Philippine Standard Time. Madamong ginya salamat sa update. Nagikan man kay Action Alvin Graba. Upod man kay Action ninyo Bogina dra sa Maya Patrol. Sa gyapon padaan nga paglibot sa syudad para bantayan man ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Kabay pa sining adlaw, tawhay lang ang syudad sang Bacolod. Okay, so sige. Kaganti sa ako mag-commercial break bala mga ka-aksyon. Ilalang ka mga balita lokal aton pag-istoryahan sa mga adlaw. Kay diri sa probinsya sang Negros Occidental may nadugang 4 ka mga barangay nga una akong gin-declare nga drug-free barangay sa bag-o lang iya natapos nga 39th Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa syudad sang Iloilo. Suno kay PDEA 6 Regional Director Alex Tablate sa Kabilugan, diri sa Western Visayas, 11 ka mga barangay ang nakapasar sa ginpatigan iya nga deliberasyon. So ang 4 ka mga barangay diri sa Negros Occidental amo ang sa Barangay 1 sa syudad sang Cadiz, Barangay Kambugsa sa banwa sang Hinigaran, Barangay 11 sa syudad sang Victorias, kag Barangay Central Tabao sa banwa sang Valladolid. So
magluwas sini sa karon sa kabilugan sa Negros Occidental may 336 or 336 na kamabarangay diri sa probinsya ang gindeklarar nga drug-free barangay. Te, good news ini mga ka-aksyon kag kabay pa padayon lang ma-maintenar ining drug-free barangay agod nga mangin maayo ang aton nga lakat sa pagpangabuhi kay kun lulong kasi ning illegal nga droga te damo posibilidad nga syempre maguba gid ang imo nga pagpangabuhi. So diri kita sa ano lang sa mga legal lang tayo bala nga mga buluhaton bala mga bagay. So, hindi na tada sa illegal nga droga. Sa legal ang taga droga. Especially kung mga ginahilanat, kada benan. Ang wala na yung mga droga, inumin mo yung dapat inumon. Or medicine, okay? So, sige. Nagisaman sa good news ni mga ka-aksyon sa bahin naman iya sa mga manunodlo at dribla sa Negros Occidental. I mean, not Negros Occidental, but syudad sang Bacolod. Kaya si incoming Bacolod City Mayor Albi Benitez nagasapol ini siya sa mga manunodlo diri sa syudad sa Bacolod agod talakayon man te syempre ang pila ka mga concerns kag matinguan nga mapangitaan sang solusyon, pila ka mga concerns ang aton niya nga mga teachers. Ay balo ka mga action aton mga manunodlo isagid ni sa dapat tagi niya pasalamatan kay sila ni ang naggatag sa aton sang mga kaalam. Siyempre, sila man isa sa nag-mold sa aton kung ano man kita subong. Ano? So, agin pahayag iyan ni Alliance of Concerned Teachers or ACT Bacolod Chapter President Richard Hilangre nga pila sa gintalakay ang ginaduso nga pasakaan ng Emergency Cost of Living Allowance o kon ECOLA health concern kag pagtukod sa nga Teachers Village para ini sa mga manunodlo. So magluwas sini gintalakay man sa nasambit nga pagsinapol ang plano nga pagpaayos ang mga equipments nga gamiton sa pagtudlo sa mga estudyante kag para man sa kapusan sang mga manunodlo. Kag suno pa kay Hilangre nga nagpasalig man siya incoming Mayor Benitez nga matagan ini sa atensyon sa iya formal nga pagpungko bilang alkalde sa Bacolod. O sa nibaluan, sa kasunod na nga bulan mga ka-aksyon, Hunyo 30, natalana nga magpungko na ini opisyal ang aton nga mga nailiher of course nga mga opisyales sang syudad kag pati na sa national nga level. So good news ina no. So kabay pa nga nahatagan na sang igtalopangod kabay pa nga mahatagan pagit sang solusyon ng mga concern man sa aton yung mga teachers kay isa kung baga kung sa eskwelahan sila ning aton nga ikaduha nga mga ginikanan mong no. Okay, so sige, so kabay pa nga matigayon gid ini kung ano man istoryahan sa tunga iya ni incoming Bacolod City Mayor Albi Benitez kag sa aton iya nga mga manunodlo diri sa syudad. Kaga isa pag ikabalita wala maka-aksyon kay sa interview kagabi ni Action Brian diri sa may ini bilang mga grupo sang mga pamatanon diri sa Negros Occidental nga nagakahangawa sila kuno or nagakabalaka sila kay do may plano si President-elect Bongbong Marcos nga kuwaon si outgoing President Rodrigo Duterte bilang drug czar sang pungsod Pilipinas kay suno kay Marcos iya napamatud-an naman sa presidente ang iya ikasarang angot sa pagtapna sining illegal nga droga sa Pilipinas. So bukas siya or nagaplano siya nga kuwaon nga or himuon nga drug czar si Presidente Rodrigo Duterte. So sa bahin sang mga grupo sa mga pamatanon, especially ang Kabataan Party List sa kadungo man sa interview kagabi sa Action Firing Line kay RJ Ledesma sang Kabataan Party List Negros Occidental Chapter nakugid ko nung ila kabalaka tungod may posibilidad nga magdoble pa ang kaso sang human rights violation labi pa kung basehan ang kasaysayan. Kag ginpahayag Manila nga hindi man sila pabor or nagakontra naman sila sa group sa plano nga ibalik ang
ROTC, Blama Action or Reserve Officers Training Corps, kag Citizen Army Training o kag CAT nga ginalantaw makalapas man kuno sa tawharon nga kinamatarong. So, hindi nga side do, hindi ko di pabor. Hindi ko pabor sa ginambal nila nga amo sina. Wala. Sa mga ini nga panahon nga ginapatigayon ining Reserve Officer Training Corps or ROTC. Do wala man ako kabate isang mga report paano ini naglapas sa tawharon nga kinamatarong man kay ginaprepara ra mga kabataan para sa baka may iban man sila nga mga pananawan sa mga ka-action mo iban nga pananawan ini mga nasambit nga grupo amo na pero para sa ako niya do okay gid ini kasi syempre kabahin man sa paghatag man disiplina sa aton bilang mga kabataan kaya kaagi man ko CAT sang high school ko so okay gid wala man sang problema kay wala man sang gintudlo sa amon nga malain dra sa CAT pero may iban gid nga mga grupo nga hindi pabor sini kasi syempre may kaugalingon man sila nga pananawan ilan na lang na iya so lantawan ta man niya kay wala pa man ni actually pero of course na hibaluan na naton sang wala pa nag-eleksyon nga si Vice President-elect Sara Duterte nagambal gyud man to siya nga ibalik ya ang nagaplan siya once magpungko siya or makapungko siya nga Vice President ibalik ya ang ROTC. So, although subong wala pagid man isang na plansya na gid nga napagpatigayon sini kung saan o gini pero dako gid ang possibility. Sadya naman yung kita naman yung mga kabataan yung iban nga maga-rally-rally naman di sa kundi hindi sila maga-rally. Okay? So, sige tilang taon lang ni Maka-Action kung ano mang yung sitwasyon sini once mag-opisyal na pungko ang aton nga mga tawag sini, mga opisyal sang gobyerno nga na-elect. Okay? So, sige. Las 5:37 Action Radio Philippine Standard Time. Pause kita for some commercial break kay sa aton pagbalik aton man mapagakuhaon ang balita nagikan sa aton mga action reporters kag action correspondents. Okay? So magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. This time Alright, so good morning sa aton iya nga mga ka-action nga nagaupod sa aton sa siling nga adlaw sang Domingo. Sa Facebook Live, good morning kay Miss Rona Rihida Trava. Good morning kay Tatay Teddy, Bibing Ramos, Mary Grace, Crisostomo, kag Julius, kag Tessie Galon. Please greet advance happy 27th birthday, Buwas, kay sa uniko iho niya nga si Ayan J. Trava. Thanks, Gid. You're welcome, Miss Rona. Kag advance happy birthday gidra sa imo bata nga si Ayan J. 27th birthday. Okay? Good morning man kay drita kay Connie Laparan. Maayong aga. Kay Marilu Travilla Catinoy. Good morning. Kay Alex Fuentes. Maayong aga. Reyna Bisete Makiling. Good morning. Pwede pa namyaw lang ko sa akong tatay Bordig kag nanay gamay nga always kapamati sa inyo stasyon diri sa sitio Hunob or ba si Hunob lang gid gora Barangay Isyo Banwasang Kawayan. Kaya Fernando Lombre, good morning man. Tamyo niya lang Sanday Jovet Lombre, Lea Lombre, Nene Medel, tanan sang dakutan dako sila City. Kay Miss Yvonne Bisher, good morning dira sa may Germany. Salamat gid. Sa 200 stars nga ginsen. Thank you gid Miss Yvonne. May aga dra sa imo. Kay Miss Jinky Delagdon, ginatamyaw niya lang. Si Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Oligon Mikey Montilla Serela, Summer Aguilon, Michael John P. Season, good morning. Good morning man sa Mama Lulit Jalagdon, kay Papa Joe, Kirina Villaflor, Aldrich John Apil, Cherry Lynn, Jen Dilagdon, Jane Nagor, Grazel May Mallorca.
Ay di na ko to. Dunadula ka, wait. Aha. Kay Grazel May Villar, Lawrence Mallorca, Rafaela Rose, Villaluna Tahli, Kasanya, Annabel Rafaela, kay sa niya family niya sa may DSB. Good morning sa inyo. Kay Armand Regalado, good morning, blessed Sunday. Sir Mililio Ligo, good morning man. Si Remar Hicano Hicano Haliasgo, good morning. Dala sa may Sitio Lupa, Barangay Sagang, Banwasang La Castellana. Diding Alojamiento, good morning man sa imo. Kay Limuel Grijaldo, Limuel Ihar Grijaldo, good morning. May lang nakapagpamati. Kag happy birthday sa tanan nga may birthday today. Kag sa tanan nga naga-celebrate sang anniversary. Sa akong tita, gali, naga-celebrate sang anniversary, tita kag tito ko. Happy birthday, happy wedding anniversary sa inyo. Kay tito ko man Jonathan Mangana, dra sa may Saudi Arabia, good morning sa imo tito. May landa nga pagpamati kag halong gid kag see you soon. See you when I see you kung magpuli ka, okay? Good morning man kay Warlito Nesha, maayong aga gid. Kag i-greet ko lang si Ma'am Marjorie Tipsay. Good morning sa imo, Miss Marjorie Tipsay. Nakilala ko rin siya sang during sa amon niya Mascom mga Mascom alumni bala gathering sang last Thursday. So nagkita kami dito. So good morning lang sa inyo, okay? Sige. So standby. Alas 5:42, Action Radio, Philippine Standard Time. Sa gihapon Action Report Sunday edition, naglalagad Action Dorel Kabat. Okay, so ginagreet ko lang gali isang happy anniversary ako ni Tita Michelle and Tito Nel Basa. Nag-celebrate sila subong sa ilang wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Nilipat ko kung pila na ka-years, 8 years I think. Sige so sa sining ako kay ginan mga ka-action, sa siling ko nakaina aton pagkakwaon ng mga reports sang aton iyang mga action reporters kag correspondents. So aton pag-unaho na sa iyang nga balita, Redaction Eric Magbanwa nagikan sa Bacolod City Police Office. Investigasyon sang Police Station 1 sa kaso sang liaison officer sang Negros Occidental Teachers Federation o NOTF nagapadayon. Detalye sini with Action Eric Magbanwa. Good morning, Action Dorel. Report kay Bacolod City Police Office. Ging klaro ni Police Major Ramel Serona, hepe sa Police Station number 1, nga wala pa matapos ang ilang investigasyon sa kaso nga pag-hold up sang liaison officer sang Negros Occidental Teachers Federation o kon NOTF. Sunod kay Serona, Action Dorel, padayon pa ang pagtipo nila sang ebidensya agon mapabakot ang kaso batok sa mga persona nga naghimo sang krimen. Sunod kay Police Major Ramel Serona, Action Dorel, may natumod na sila nga person of interest sa kaso kag hindi pa niya mapalayag ang mga ngalan sini agud hindi mapektuhan ang padayon nila nga investigasyon. Ginarespeto naman ni Serona, Action Dorel ang palayag sang Negros Occidental Teachers Federation o kon NOTF matapos na patawag sila sang press conference tinalikdan nga adlaw. Ginipasiguro ni Police Major Ramel Serona, Action Dorel, may manabat sa kaso kag wala siya naghatag sang time frame. Ang importante sunod kay Serona, Action Dorel, mapabakod nila ang ebidensya once kapapasaka na nila ang kaso sa korte. Kami ang Constitution 1, kasi pa among investigasyon, kanan nga empleyado nila, dinitigaran man namon, din katubong, hindi pagid kami makahatagid kumpito nga detalye, kay katubong nga, may mag-investigaran man kami nga empleyado nila, then ulat mo kami gakuham kami sa iban ng mga pieces para ma-identify ito. Pagmabal, ang pagid kung ano din ang matuog niya natabot. Pero kami sa kapulisan, kaya paday ng among investigasyon, then hindi pagid kami makakonclude kung ano din ang natabot, kasi hindi pa ang among investigasyon. Kaya may statement sila nga hold up with
Pero ang investigaran ta, kasi ang mga involvado, itong outsider or insider man mismo sa NOTS, hindi lang ito maghambala na sinirit na sige pa ang mga investigasyon para hindi man mahapter ang among taray nga investigasyon. Kaya may mga sinsundan na kami nga lead para mag-solve ang among nga insidente. Kaya may mga information sa kami na baton, nahaliman mismo sa ila. Amo na nga gapunta mo kami sila kaya para to time dito sa mag-investigasyon namon. Pero dako dito ang possibility actionary nga ma-resolve namon ang among nga insidente. Kaya hindi ka man matugulado, yung paano kita makatugito sa among investigasyon. Pero panuhaan namon nga ako mas patugay, ma-resolve namon kita makapagtanong sa mga tayo sa mga kaso. Police Major Ramel Sarona, Hepe sa Police Station number 1, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Madamog gid nga salamat Action Eric Magbanwa sa mga balita. Kaga sa ilohantang balita, nagika naman sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Konokpo. Upod na kay Brian Morden, kawatan, arestado iya dito sa syudad sang Talisay. Yari ang detalye. Nagagaksyon na doors sa dakop ini isa ka suspitsado matapos magpangawat sa isa iya ka nagabakal sang utanon dira sa may Talisay Public Market Enrique Lizari Street, Barangay Zone 4-A sa nasabit nga syudad. Ining suspitsado ginkilala sa ngalan nga si Christopher Padilla, 39 anyos, soltero ini, kag nagapuyo sa Barangay Zone 4, samtang ining biktima ginkilala naman sa kay Daisy Privano, 44 anyos, nagapuyo naman ni sa Shinda Bayusan Lopez, Barangay San Fernando, Tanan, Syudad sang Talisay. Sunod pa sa investigasyon sang Talisay PNP, samtang ining biktima ang nagapamalaklon. Ginkuot ang iya sining wallet kag ginkuha ang 1,000 ka pesos, apang ini nakapangayo sang bulig kag nadakpan ang nasambit iya nga suspitsado. Balita gikan sa Nokpo, Aksyon, Brian Morden nag-report, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Madamog gid nga salamat Aksyon na Brian Morden, na 5:47 Action Radio Philippine Standard Time. Ato naman pagakuhaon ang mga report nagikan niya sa aton nga mga aksyon correspondents. Kag aton pagaunahon sa aksyon na Roger Gutib sa iyang kabalita, 54 anyos nga drug personality nadakpan sa bypass operation. Detalye with aksyon Roger Gutib. Action Dorel, posible buwas ipasaka ang kaso batok sa sining isa sang gindakop naman bala sa bypass operation kay patigayon sa mga katapos ng kapulisan kahapon ini Action Dorel mga pasado alas 12 ini sang udto. Kag ang report hindi lang siya buo nakuha, diri kundi nakakuha pang kapulisan naka-recover pa sa isa ka 357 caliber revolver. Now, gipatigayon nini siya Sinda Aslong, Barangay Daga, Siyudad sang Cadiz, kahapon nga adlaw, pizza 28 simbulan sa Mayo, kag ang gidakop dire gigilala sa kay Rex Ariola Ilsanga, 54 anyos sa edad, hindi siya residente sa Sinda Aslong, Barangay Daga, Siyudad sang Cadiz. Sunod sa report nato sinabaton sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Helianis pinag-operate ang police assigned sa Station Drug Enforcement Unit. Kag tigayon sila naka-recover sang 8 tanan kasasay sang ginapatihan nga Cebu nga ipaidalom sa crime lab kagabi pa, pero tinaway pa man mag-abot ang result sila. Ginapabot-abot pa para buwas Lunes ma-file ang kaso. Nakuha man isa ka pouch kag isa ka ang sa pouch kini may unod nga 500 piso bill naging gamit man sa pulis nga bypass man sa pagbatal sa droga. Ari pagido na-recoveran ini siya sa iya posisyon sa control sang isa ka 357 caliber revolver nga may ara duha ka mga bala sang 38 kalibre nga revolver man ining live ammunition. Kag may isa ka 357 gid nga live ammunition. Basilingon tatlo kabilog ang bala sang iya sining sa iya sining revolver. Ang isa 357 gid, pero ang duha naman iya sang 30 caliber kay isa man lang nigilisla pwede mo na mabalag ni Action Dorel mo ang inibla ang 38 nga bala sa 357. So gina-estimate naman nga nagabugat sang 0.3 grams kag mayara nga
estimated value nga bili abi nga 2,000 kag 40 pesos sunod sa SDEU ang mo nga droga nga nakuha. So, ang procedure tigin payadalom siya sa pagpa-examine bahin sa Cadiz City Emergency Clinic, kinatagan siya sang informasyon kabay siya sini constitutional rights bilang akusado kag nakatalana sa nasiling nato i-file ang kaso Section 5 pagbaligya sa illegal drugs, ang Section 11 ang position sa illegal drugs, ang Section 12 ang position sa illegal drug paraphernalia, kag ipasaka pagid ang Republic Act 10591 ang paghupot sa armas kag bala, subong man ang COMELEC ganban kati ganban pamansuong aksyon Dorel. So patong-patong ini nga kaso natubangon sa sini nga persona. Direkta sa may siyudad sa Cadiz para sa Action Report Sunday Edition. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Last 5:51 Action Radio Philippine Standard Time. Kag this time pagkakwaon tang balita nagika naman kay Action VJ Apasible, isa ka community outreach program ginpatigayon sang Cabancalan City Police Station. Yari ang detalye. Sa gintingog nga puwersa sang Cabancalan City Police Station sa pamuno ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police for Operations, sa idalom sa direct supervision ni Police Colonel Raymond Cruz, Hepe sang Cabancalan PNP, kaupod ang Presidential Advisor on Peace and Reconciliation and Unity, katapos sa medical team sang City Health Office, 15 Infantry Battalion sang Philippine Army, kag 542 Engineering Construction Battalion. Ginpatigayon iya ang isa ka community outreach program para sa mga residente sang Sitio Mambinay, Barangay Lukutan, Siyudad sang Cabancalan, sa bahin sang Provincial Development Council site o kon Kapatiran Village sa atong Mayo 27, 2022. Sa nasambit nga programa sa mga otoridad, nagpanghatag ang mga ini sang relief goods o plantuli, haircut, kag medical kag dental mission. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Damo nga salamat Aksyon VJ Apasible. Kag balita managikan kay Action Arlo Ticar, mid-year bonus na bato na sang PNP personnel sa siyudad sang Victoria. Yari ang detalye. Action Dorel, si Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo, ang hipi sang Victoria City PNP nagpalayag nga ang tanan nga personnel sang Victoria City Police Station ang nakabato na ini sang ila sini ginatawag nga mid-year bonus. Ini ang kabahin sang padya nga ila sini nga nabaton sa kapisan nga ila sini ginhimo dira sa Victoria City Philippine National Police diin suno sa kay Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo nga ang mga kapulisan sa sini nga mga tinion ang yara ini sa isa ka high moral bangod sang ila sini nabaton nga suporta nagikan sa gobyerno ilabi na ining pinansyal nga ila sini nabaton. Suno pa sa kay Police Lieutenant Colonel Sir Joseph Pajardo sa iya dugang nga pagpahayag nga bilang amay-amay sang mga kapulisan assigned dira sa siyudad sang Victorias, ini siya ang nagpanugyan sa tanan nga niya sini nga mga sinakpan nga dapat gamiton ang nasambit nga kantidad sa maayo nga pamaagi kag hindi ini dapat gamiton sa wala sang kapuslanan. Iya pagindugang sa pagpahayag nga ang ini nga kantidad suno pa sa kay Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo ang hindi pagagamiton sang pila ka mga kapulisan naton dira sa siyudad sang Victorias bangod gid lamang sa ila sini personal nga mga bisyo-bisyo. Sa dugang siniyari si Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo sa interview sang Action Radio. Yes, yun naman ang schedule, no? PNP, very ko naman, no? Yan, tinitingnan talaga nila ang welfare ng ang PNP personnel, no? So, mga welfare, no? Ma-release naman ang year-end bonus. Okay. So, si Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo sa interview sang Action Radio. By the way, Action Dorel, ginatambyan ang naton si Sir Ibon Berhaus ang Manapla Philippine National Police. Direkta diri sa Manapla Philippine National Police, this is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Madamo gid nga salamat Action Arlo Ticar. Kag diri naman kita sa detalye o kon sa balita ni Action Nelson Patiño.
Wala na sang puwersa ang mga komunista kuno sa bahin sang Northern Negros. Detalye with Action Nelson. Action Durel, wala na sang manpower kag firepower ang Communist Terrorist Group nga nag-operate sa Northern Negros. Ini ang nangin pahayag ni Major Orlando Ailon, Executive Officer sa 79th Infantry Battalion, Philippine Army sa interview sa Action Radio. Si Major Ailon bisita sa pagpresentar sa 4 ka mga individual nga damlag pa miyembro sa CTG kag sa pumuluyo sa Banwa sang Calatrava nga nagbalik naman sa sabak sang gobyerno sa kay Mayor Marilyn Heras sang Calatrava. Dugang pa ni Ailon nga pila na lang kabilog sang miyembro sang CTG ang aktibo nga nag-operate sa mga maligwin nga lugar kag boundary sang nabukid nga bahin sang Calatrava kag kaipi sini nga mga banwa kag syudad. Ginapasiguro man Action Durel ni Major Ailon nga padayon nga nagapatrolya makatapos ang Philippine Army sa mga lugar nga may mga reports sang Communist Terrorist Group. Para sa Action Reports, Sunday edition, ka-aksyon nyo, Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Las 5:56, Action Radio Philippine Standard Time. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga action reporters kag correspondents sa ilang nga balita ang gindulong sa aton sa sininga aga. Kag mga ka-action sa akon nga pagbalik, pila naman ka mga detalye o kon balita national akon nga pagatalakayon sa siniman nga adlaw kalakip na ang posible naman price rollback or price adjustment, sa masunod o konsesini nga semana. Detalye sa mga ka-action na so subong mga pause kita anay for some commercial breaks. Magabalik kita pagkatapos kid namang sila. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaya isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips. Kag pabalik diri sa Action Report Sunday edition. Mga ka-action na siling ko kayo na talakayon ta pila ka mga balita bala nasyonal. Kaga good morning glianay kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa may Rochester, Minnesota upod kay Doc Matt Mayo. Naga-monitor sila samtang yara sa party. Thank you so much Ma'am Van and Doc Matt Mayo. Kag kay Maninoy Michael Jun Pisiso na good morning man dira sa may Chateau Elise Paranaque. Okay, so diri kita maka-action kay ang National Telecommunications Commission or NTC bala nagmando sa tanan iya nga mga telecommunications firm nga maghatag sang paandam sa publiko batok sining job text scams bala maka-action. So sa may mga maka-action tara nga nakabaton kamo ha basi nakabaton kamo sining mga amira na nga ano mo nga job basta do job click here do ka something amo na so may link na da sila ti scam ina mga ka-action. So bantay-bantay kamo dira especially sa mga nagapangita bala sang trabaho subong ti syempre sa sobra mo kapangita ka sang trabaho syempre maganyat kay kisa sa mga text da kon ano man dara ang imo nga mabaton. So careful kay base ina magadala pa sa imo sa katalagman especially mga tao subong kadamo nagidya sang amo na ganing sitwasyon nga may pandemya when sila pa kay alam niya kay dra pa gyud sila gani nagakuha sang kaygaynan nga mga magpamintaha sa isig ka pareho Manila. So extra careful gid kita mga ka-action na kung makabaton ka mo dira sang mga text dira nga mga amo na nagatanyag sa trabaho. So hindi ina matuod not unless yang nga may gin-applyan ka nga obra kag nag-text sa imo tiyo balaan mo man akong kung ang imo to gin-applyan nga obra ang nag-text sa imo ngabalaan mo man na. So extra careful gid kita. So ang NTC ginapasubmit ang ining dito telco, mga Globe, Smart nga mag-submit sila sang compliance report sa adlaw o kon antes ang adlaw sang Hunyo 8. Kag ginmanduan man ang tanan nga NTC regional directors kag officers nga magpa-interview sa mga radyo kag TV programs agod mapaandaman man ang publiko. So pareho sinisubong ginapahibalo ta kamo mga ka-action, ginapahibalo ta kamo tanan nga in case may mabaton kamo dira nga mga amo sini nga sahi sa mga text messages, mga nagatanyag sa trabaho, i-click mo ang ini nga link kay pag abot mo sa sina nga link mga ka-action, may mga hindi ito mabalaan, mga details naton bilang aras aton nga sa mga cellphones, maton yung mga mobile phones, nakuha ina sa mga nagapang scam or sa likod sining mga job text scam. So extra careful gid ha. Okay, kaga sa iban pagid nga balita national, ang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o kon ining FAPI ginanunsyo nga daw may dutay kuno
nga pagsaka o na record yung pagsaka sang hospital admission bangod sang COVID-19. Apang suno iya sa PAFI o kung suno kay FAPI, President Dr. Jose De Grano nga manageable pa kag wala man sang kinahanglan kabalakan tungod kalabanan sang gina-admit ang hindi man malala ang kondisyon. Kag syempre kay ang iban vaccinated naman mong or fully vaccinated naman amo na kabay ang isa sa benepisyo sang bakuna nga once iya nga matapikan ka sang virus hindi ka na iya maglabuot pa sa lala nga sitwasyon bara or yung tawag nila nga severe COVID-19. So ini ang ginpahayag sang FAPI nga although medyo may gamay nga pagsaka pero manageable. Sa adlaw sang Biyernes mga ka-aksyon, gin-report sang Department of Health nga 209 kabago nga kaso sang COVID-19 ang na-record kag susubong yara sa 2,422 ang aktibo nga kaso. Kag nagapati man ang mga eksperto mga ka-aksyon labi na sa ikaing lawas nga ang pag may gamay nga pag saka sa kaso ng COVID-19, inibangod iniya sa bag-o balang nga mga sub-variant balang nga na-record diri sa aton sa Pilipinas. Kaya di ba nakasulod na diri ang BA.2.12. Lipat ko sa sugpo niya kado kadamo. Kag ang BA.4 nan. So sa kadamo nablas ang sub-variant sining COVID-19 do naglilingin ng ulo tas sini kung pag itong iban kay may mga Delta, may mga Omicron, tanan-tanan tumakasyon. So sige, ang importante sa gyapon subong nga mag extra careful kita sa sulit-sulit nga pahanumdom mga pila na katuig nga pahanumdom sinang magsunod gid sa gyapon sa minimum public health standard nga mga pagsuksok iya sa face mask kag masami nga pag hugas ang aton kamot or pagdala sang alcohol kay ti ang face shield gin kakas naman niya mong kay naglow naman ang risk sang COVID-19 diri sa aton sa Pilipinas. So isa sa mga rason nga aging kakas naman ina ang face shield. Pero kung mag-face shield kaya kung maglakat kaya wala ginaya problema ya ha. Kung gusto mo extra protection sa lawas mo mas mayo na gani kaya mas layo ang imo yang posibilidad nga matapikan ka sa sininga virus. Kag sang Biyernes gidlagani mga ka-aksyon, gin-report sang Bulacan Public Hospital nga 0 na sila sa COVID-19. Kaya ang last nila nga na-admit bilang nga pasyente sa Bulacan Infection Control Center isa ka 45 years old ini nga lalaki. So, na-discharge na siya last Friday. So, subong, 0 COVID case o kung COVID-19 case ang Bulacan Public Hospital, which is good news ina. Okay? Kag sa iban pagid nga detalye sa balita nasyonal. Kaya, inibilang kung may COVID-19 mga ka-aksyon, mayari naman sang bago. Inibilang itatawag nila nga monkeypox nan. Kaya ginklaro iya ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala pa sang may na-approve nga COVID-19 vaccine batok sa sining monkeypox virus. Diba? Tiway patagani katapos sang COVID-19 nga bakunahay. Miyara naman sang monkeypox ng bakuna sa ato nun na ano. Ay, nako. Sige, so, pero until now diri sa Pilipinas, wala pa yasang may na-record nga kaso sang monkeypox virus kag kabay pa nga wala na lang gid tani kay kabudlay siniya kay kitaon gid niya sa imo iya nga lawas ya kay may nagatubo-tubo gid dira iya nga mga duga bitog-bitog nga perte pa nakakatol guro sina ay kalain. So amo na suno kay Duque mga ka-aksyon or Health Secretary Duque ginatalakay pasubong sang DOH o pod man ang World Health Organization kung diin makabakal sang monkeypox antivirals kag sa tion nga kung may outbreak bala diri sa Pilipinas. So sa karon may direktiba na si Health Secretary Duque sa Pharmaceutical Division nga mag-cooperate sa research
Institute for Tropical Medicine kag FDA para sa posibilidad nga makuhaan sang antivirals. Kag una naman naging pahayag sang WHO nga ang monkeypox vaccine ang hindi pa gid available sa madamo nga lugar sa bug-os nga kalibutan. So sa madumduman nyo ay mo nagataas pag nga nagataas kaya ang Amerika ganin naka-record na sa sini nga virus eh. So, last ko to nga report 80 tapos may gina-investigahan pagid nga 50 pagid. So tagadamo kagkabay pa nga hindi lang ni tani magsulod sa Pilipinas, no? Kay do wala inggit sini so kung makita ko sa mga picture bala nga gina-post bala sa social media nga amo na ang monkeypox ay do kala inggit ka batyagon yung matapikan kasi na, no? So, okay. So, sige. Kag isa pagid ka good news naman yaho para naman iniya sa mga fully vaccinated kag at least may first dose sa booster shot. Kay umpisa iya buwas nga adlaw ha, Mayo 30, mga kaaksyon. Hindi na magakinahanglan sa ginatawag nga pre-departure COVID-19 test para sa mga inbound nga fully vaccinated travelers nga mayara sang bisan isa lang ka booster shot umpisa sang Mayo 30. Kadi ba subong nagahatag naman sang ikaduha nga dose sang booster shots mga kaaksyon. So subong unlike before nga nagbukas ang borders ng Pilipinas sang April, ginalaw nga makasulod ang mga travelers nagikan sa naglain-laing bahin sang ako naglain-laing yung mga pungsod, ginalaw sila basta fully vaccinated sila kag may ginatawag nga pre-departure COVID-19 test. Pero umpisa buwas nga adlaw mga kaaksyon pagakuhaon na ini or kakason na ini sang Pilipinas ang ining ginatawag nga pre-departure COVID-19 test. So but silingon ang inyo na lang gid nga requirements isang inyo nga full vaccine card nga may isa ka dose o isa ka dose sang booster shots. Okay? So booster shots ha, fully vaccinated ka with your primary vaccine kag may isa ka booster shots. Okay? So, sige. So, amo sina mga ka-action ang inyo na lang pag kinahanglanon. Kasi, syempre, pag-abot nyo dere, require sa gyapon ang mag-home quarantine ka mo, ana. I-observe nyo na inyo kaugalingon para kung maka-develop ka mo dere sang COVID-like symptoms, at least ma-check ninyo in yourself or direkta ka mo lakat sa inyo dere nga mga sa mga barangay, pabalo ka mo dira para ma-accommodate ka mo nila. Kag hindi magkahuya or magkahadlok kay para inasa hindi lang protection sa imo dira nga kaugalingon kundi para man sa imo pamilya, especially kung mayara ka mo dira sa mga yara bala sa vulnerable sector, mga senior citizens ta, mga kabataan ta dira may mga comorbidities nan. So amo na mangin responsable na lang kita ha. Okay, so good news ina kay at least hindi na nidugang sa palaligban pa ining COVID-19 test nga kinahanglanon pagsulod sa Pilipinas kay umpisa buwas again wala na inis gina-require basta fully vaccinated ka with first dose sang booster shot. Okay? So sige. Kag diri pagid kita mga ka-action no sa ining makaluya nga balita, makaluya. Makaluya sa part naman ini sang mga nagagamit sang diesel. Kaysa nagdikan si mana sa madumduman nyo. Hindi bala, gin panubuan ang diesel, nagligad niya si mana, kagin pasakaan ang gasolina. So, sa sininga si mana mga ka-aksyon, ang naman, ang presyo naman sa diesel ang magasaka. Ang pagasakaon, posible, piso, tob-tob piso kag 20 sentimos nan kada litro. So ina ang mahimo nga isaka sang diesel. Ang presyo naman sa gasolina maganubo naman kuno. Ginalantaw nga maganubo sa sini nga semana sang piso kag 50 sentimos tob-tob piso kag 60 sentimos kada litro. Di ba? So bali dogin bulos-bulos lang abi. Bulos-bulos lang abi kasi sa nagligad may
may saka sa gasolina to nagligad, may pagnubo sa diesel. So subong naman yung semana, may pagsaka sa diesel, may pagnubo naman sa gasolina. Di ba? So sige. So mga 3 pesos kag 95 sentimos man tong ginubo sang diesel nagligad nga semana. Kag sang gasolina gali ginsaka. Nagligad nga semana sang Mayo 24. Ang ginsaka sang diesel 3 pesos kag 95 sentimos. Ang ginubo naman, sang gasolina gali ha. Kag ang ginubo naman sang diesel, ang yara sa 2 pesos kag 30 sentimos kada litro. So bulos-bulos lang give and take. Amo na, give and take. Pero sige, wala ta na mahimo bisan ano ta nga wakal-wakal da, kumod-kumod da, ligid-ligid da. Kung amo na ginayang isaka sa presyo ya, amo na ginaya. So grabe, so una magpaggas ko do 300 pesos do ga 10 liters, 300 subrat, mga amo na ga 10 liters pa na or hasta nga nagnubo subong ang imo isa kalibo, amo na ng 10 liters, no? Wala ka da mahimo. So pagpabiyahe pa yung mamaylan, 2,000 dahil ng gasolina. Makaluya. Pero sige lang, importante nakabisita man dito sa aton nga pamilya sa may himamaylan. Okay? Okay. So, sige. Ini bala maka-action may ibalita lang ko nasyonal sa inyo. Kay international, I mean. Or balita sa lawasang pungsod. So, masubo ini sa part sang nagpatigayon bala sang charity event. Kaya syempre, magsiling ka charity event, ilatan niya pagbulig mo ni tani mong kay ginkompermar iya sang pulis o kung local police dito sa southern Nigeria nga 31 ang nagkalamatay bangod sining stampede nga nagaluntad mga kaaksyon dito iya sa Port Harcourt City sa ining southern Nigeria. Kay maisa kasimbahan dito mga kaaksyon nga nagpatigayon sang charity event kag agud ti syempre magpanhatag sa mga pagkaon or kung ano man dira nga mabulig nila sa mga tao. So ginpahayag diri ni River State spokesperson Grace Erenge Coco nga ginatos ka mga tao nagdagsa sa simbahan agud magbaton sang pagkaon. Ti ginaligar nga may nagreklamo kuno nga sila pa ang nauna nga nagpila pero sila pa ya kuno ang wala nahatagan kag didto nagsugod ang pagdinaguso sa mga tao rason man sa pagluntad sang stampede di ba sa karon ang mga kapulisan ti padayon gyapon ang investigation so dapat i-check it ini kay amo na bala hindi mo man malikawan kisa ang mga tao sa kagustuhan sila maka-action nga makakuha sang bulig nga ginatag mga ihatag man bala sa ila so nagatinguha man di galing kay ang ining event kun tani nga imbis makabulig ni tani ang isa ni kasimbahan ti syempre amo maning gusto gid nila among makabulig man tani galing nagresulta pa sa trahedya no so 31 ka mga tao diri ang nagkalamatay so update niya sa pila ka mga public affairs programa naton agud mahibaluan kon ano ang kamatuod ang rason sining nagluntad nga insidente. So, grabe ang mga nagluluntad subong sa luwasang pungsod kasi nagligad may tublang 18 ka mga kabataan to, lakip na ila teachers nga nagkalamatay man mga ka-aksyon dito iya sa Texas sa pagpangluthang sa 18 anyos nga suspect sa mga eskwelahan ti mga biktima ditong mga bata, mga 10 years old, 11 years old, so mas kaluluoy. Grabe no. Halin pa sa mga nagligad nga tinuoy kadamo na gid sa mga cases nga ining nagapangluthang sa mga eskwelahan ano man nga adrin usually sa eskwelahan gid ang mga insidente nga amo sini nga sahi no kag sa nagligad niya adlaw right after sitong pagpangluthang bala nga balita dito sa Texas may nabasa ko isa man ka newsman nga dito naman sa Canada may isa ka lalaki man dito nga nagalagaw-lagaw siya sa malapit man sa eskwelahan nga nagadala sang armas. So may lang kinapungga na siya sa mga otoridad. So automatic gidya pag hibalo sang mga malapit nga eskwelahan sa nasambit iya nga lugar dito sa Canada. Gilayon sila nga nagpatigan gid sang lockdown. So 5 ka schools ang gin-lockdown gidayon sang nakita to ang lalaki nga nagdala-dala sang armas, no? So nano ini man, ano man
anong mga rason sa likod sining mga insidente, no? So kabay pa nga malikawan na naton ina nga mga panghitabo. Okay, last 6:19 Action Radio Philippine Standard Time. Ma-break kita ni mga ka-aksyon kag sa aton pagbalik pila man ka mga balita ang natipon sang aton patrol. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Okay, so madugang na ta pang greet sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton sa sini nga aga kay nagapatamyaw man diri sila sa aton mong. Sige Good morning kay Dante Makilan. Good morning sa imo. Kay Alcala Michael. Good morning man or Michael Alcala. Che Zamora. Good morning. Jeffrey Arcuyo. Good morning. Si Donald Cabasag. Good morning sa imo. Ara man si Wilma Inocencio Cabarles. Good morning. Kag si Mario Olvido Aquesa. Good morning. Martin Aliling, good morning. Si Miss Jean Hisulgon, good morning. Blessed Sunday. Naghapit ka mo diri kagapon. Yes, bala Miss Jean, ara ko da kagapon. Naghapit ko da ka nagbaka ko sang matamis ninyo nga paho. Dra sa may Bebs Mango Stand. So good morning. Dra sa Bebs Mango Stand kay Miss Jean Hisulgon kag sa iya dra nga kauturan. Mga classmate ni Action Eric bala. Mga pagsuberon family. Hindi trans sila pag isa-isaon kay kadamo dyan sila. Pero good morning dra sa inyo. Salamat gid sa inyo nga pag magbakal ka dra bala maghapit ka baka kapaw gina-welcome ka ginanila yan do ka open arms. Thank you so much Ged. So excited nako nga makakao naman sang paho nagikan sa Bebs Mango Stand. Actually nagaplan ko nga iyan to mango float. Kay Estherlyn, good morning. Kag happy birthday kay Mario Alvaran. Good morning. Ginagreet man ni Maninoy Michael John P. Season ang Sumag kag Tabunan Athletic Club members. Dra sa may, again, hamba ko nakaina siya to Elise Paranaque. Ara ka naman nagali Maninoy. Way ka malambang nga naglupad ka nagali, ha? Kay Elvira Hilogo, good morning man. Miss Homa Lumena, good morning. You're welcome, Ma'am Van. Kay Rovel Pongyan, good morning. Sa taga Candoni, Negros Occidental, labi na sa family Pongyan. Kag Tayhupon family. Uy, parin tiniguro ni Action Art ay. Kay Athea Kimiriman, good morning man. Kay Elspoon, ay sana all. Good morning sa imo Elspoon. Kay Joanne Salmente Exiha, good morning. Dayna Magbato Malabago, good morning man sa inyo. Kag, dali lang. Mira pa. Sige, kaga ginagreet ko lang, ay later ko na i-greet on air si si Ma'am Marjorie Tipsay. Kag iban pa nga mga alumni da sa nga Masscom or Mass Communication UNOR, University of Negros Occidental Recoletos. Okay, so sige mga kaksyon standby! Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill. Alas 6:24 Action Radio Philippine Standard Time.
Sa gihapon Action Reports Sunday edition with Action Dorel Cabato. Kag this time kuno kinaton patrol aton pagkukaon si Action Alvin Grava para na sa detalye sa iya mga balita sa sininga aga. Action Alvin. Aksyon na doors tatlo ka mga drug den diri sa syudad sa Bacolod antigayon nga na dismantle sang mga katapos ang PDEA Regional Office 6 sa duha ka magkasunod nga adlaw nga nagresulta aksyon na door sa pagka-aresto sining tatlo ka mga drug den maintainer kag walo pa sini ka mga drug den visitors o kun mga parokyano sa purok tahong barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod. Arestado ining drug den maintainer nga si Jose Sarno 57 anyos. Din si Sarno ang ginaresto sang grupo nanday PDEA agent Espartero through joint operation sang PDEA Antique kag Police Station number 2 sa di na recover sa iya ining 15 ka gramos ang suspected shabu nga may dangerous drugs worth value 102,000 ka pesos kag mga drug paraphernalia na lakip sa naresto ining 4 ka mga parokyano sini kag karon nahunong sa station number 2 kag ginpasakaan na sang kaso. Samtang sa Purok Nara, Baybay, Barangay 8 sa siyudad sa Bacolod, arestado man ining si Shirley Hinova, 54 anyos, listed as drug den maintainer. Gikan naman sa listahan sang PDEA Aklan. Din sulod diri kay Aklan PDEA agent Dorams, nakalabot man sa ila sining ahensya nga ginausar ni Hinova ang iya puluyan bilang suluyupan. This time ang mga parokyano action doors, mga driver kag helper sang mga o sang truck bala actionadors nga nagahakot sang mga produkto gikan sa Bradco Port padulong man sa iban nga lugar. Nalakip diri sa naresto ining tatlo pa ka mga parokyano kag sa Purok Kabugwason Barangay Mansilingan sa siyudad sa Bacolod na aresto man sang PDEA Special Operations Unit sang Guimaras Provincial Office ining si Alain Rojo 46 anyos. Karon si Rojo Actionadors ginakabigman nga high value target sang PDEA matapos ginausar sini ang iya sini nga balay bilang drug den o kun suluyupan man. Akto nga nadakpan ining duha pagid ka mga kaupdanan ni Rojo sa diin ang mga nagkalaresto ang nahunong man karon sa custodial facility sang police station number 7. Sulod diri kay PDEA agent ang informasyon nga nabaton sang ila sini nga hanay gikan ini konfirmado man sa ila sini nga confidential agent sa diin ining mga illegal nga activity sini ni Rojo ang masami ginahimo sa sulod sang iya sini nga puluyan. Na-recover sa iya ining 102,000 ka pesos nga balor sang suspected shabu kag mga drug paraphernalia. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Madamo gid nga salamat Action Alvin Grava sa mga balita nagikan niya sa patrol. Kag mga ka-aksyon antes ako magtakop bala sining aga mga ka-aksyon. Ining lokal nga gobyerno bala sang Malay Aklan. Sabi man ila ginaduso nga programa mga ka-aksyon okay ang ginatawag nga 100 tourist 100 trees annually. Tungod silingon sa mga establishments iya mga ka-aksyon dito sa isla sang Boracay, makalabuot sila sang isa kagatos ka mga guests bala mga ka-aksyon sila nga mga establishmento sila ang gina-require nga magtanom sang isa kagatos man kapuno sang kahoy. So, mayo man ini mga ka-aksyon no, kay at least bala makabulig sa aton nga environment. Kag kung hindi kung hindi sila ang ining establishments, kung hindi sila makapakita sang dokumento bala nga nakalabot sang 100 kabilog ilang nga guest list, hindi pag i-renew ang ila ko ng mga business permit. So, hindi gini niya imposible mga ka-aksyon nga matabo nga
knowing bala ang isla sang Boracay damo-damo dira sang mga turista. So hindi matabo ya nga hindi makalabot isa ka gato sa isa ka tuig ang mga guests ng isa iya ka establishment sa Boracay. So kabalo man ta no nga kadamo sa establishmento sa Boracay, so isa gini kadako man nga bulig sa bakin iya sang dira sa may lokal nga gobyerno or dira sa may Malay Aklan. So kanami nga programa ini kay posible gini niya mapatuman kay ang sanasiling ko na ang isla sang Boracay gidya damo sang mga turista. So, gikan sa naglain-lain bahin sa mungsod kag of course ginadagsa man ina sang mga dumuloong nga mga travelers labi pa subong nga naghalog na, nag-open ang borders ng Pilipinas. So, madamo na gid subong nga mga travelers ang gidapaabot magasulod pa diri sa Pilipinas kag labi na ang pagbisita sa isla sang Boracay. Las 6:30 Action Radio, Philippine Standard Time. Madamo gid niya salamat sa inyo mga ka-aksyon sa pag-upod niyo sa akon sa Sinima Niya Aga, sa naga-monitor via Facebook Live, kaga YouTube, website, or sa aton pag niya naga-monitor sa radyo. Tayong aga dira sa inyo, may lang nga pagpamahaw, ka good morning. Nan nga nagbulog taw temprano kag mag-upod sa akon sa Sininga Aga. Daliwat, gina-greet ko lang sang happy anniversary si Tita Michelle and Tito Nel Basa sa buong adlaw naga-celebrate sang ilang wedding anniversary. Good morning kay Ma'am Marjorie Tipsay. Kaga si Ma'am Marjorie, so kita ay kami sang gathering sa mga Mascom alumni sang UNOR. Salamat gid kag sa mga na-meet ko dira nga mga alumni sang Mascom kay si Ma'am Jade Sibalios bala sang Ceres sang Vallecar Transit. So amo pa lang ko to kabalo nga alumni man siya gali sang Mascom UNOR. So nagkilit anay kami dito. Okay? So sige, stay safe and God bless us all mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.